This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan Manamit. Saan naabot ang 50 pesos mo? Nature trip ang gusto pero hindi ka gusto maglawig nga laktanay. Inabalang pwede makapaligo sa busay nga tugnaw. O kung sa infinity pool nga ang tubig spring water kag overlooking sa city. Inang pwede sa mga bata, pwede man sa senior citizens. Kag 50 pesos lang ang entrance fee. Lakata, dalunta ka mo to. Gikan sa Bacolod City, mga 45 minutes nga drive pa Victoria City. Lapaw lang sa unahan sa plaza, makita mo na ang ini nga signage, turn right, sunda lang ang dalan. Kirekta ini sa sitio Gawahon sa Barangay 11 sa Gawahon Eco Park. 162 hectares ang Eco Park nga nahamtang sa parte na sa Northern Negros Natural Park kag ginadumala ini sa lokal nga panguluhan sa Victoria City. Antes maglagaw, malag-in anay sa ilang admin building kag magbayad sa 50 pesos nga entrance fee. Sa imo 50 pesos, libre na ang paligo sa busay. Lakata, suguran ta na. Guys, meet Ricky Subesta, ang amon nga tour guide. Subong ka rin, hindi na siya NNP. May part niya nga NNP na. Ini sa po sa NNP. NNP na giniya. Gan kay multiple use zone siya. So, Oh, kung pwede. multiple use zone, pwede na siya either depende kung anong sang government eh. Kung Pila ka waterfalls sa Karidre? Bali 7 na siya. Ang pwede lang makatuan sa buong is? Duha lang siya. Duha lang Kaya ang ano? 3rd to 7 falls ng strict protected zone na siya. So, kinahanglan na siya permit Sa DNR? sa DNR siya. Sa Penra office na sa Bacolod mag... Okay. Sige. Una kami nga gindala ni Ricky sa ilang infinity pool. Pwede magpiknik sa idalom sa mga puno sang kahoy. Pwede man makarenta sa tables and chairs. Ang swimming pool may for kids kag for adults. Ang pang-adult yara sa tiil sa bukid kag nagaatubang na sa city proper sa Victoria City. Running water at tubig sa pool, gagikan mismo sa tuburan. Kung gusto nyo mag-overnight, may mga rooms kag villas nga pwede marentahan. Pang pamilya kag pang barkada, nag-range ang presyo sa 1,800 tubtob 3,000 pesos pero damo na kamo makatiner kag pwede makaluto-luto. Take note lang ha, wala diri sa kantin, bring your own food, pwede makasugba-sugba kag wala sang corkage fee. Naghapit kami anay sa Niso's Organic Farm. May ginaparentahan man siya nga kwarto diri sa tunga sang gulayan. Kag pwede makapakiter sa ila pero magpahibalo in advance para mahandaan. Sa mga nahidlaw sang trip sa Japan, may ari man diri sang Nanjo City Friendship Park kag Okinawan House. Tourism naton diri sa Victorias with the partnership sang Sang- Nanjo City. Amo na ang sister city sa Victorias, Nanjo City. Yes po. So not pwede. Ginwelcome kami ni Maricel, ang in-charge diri. May Japanese exhibit, kag may mga pictures sa nagkalain-lain nga mga piece-piece nga makita diri. Pwede man mag-pictorial, bisan diin nga corner. Ilang nga dyan, may blue man Kag si Maricel, nakapa-Japan. Hindi mo siya mabangbang.
para lang mag-training parte sa ecotourism. Atong sa Bacolod, doon mo na sa makita ko nga sari na Ano ka mo ito kalawig? 2 weeks. 2 weeks? Grabe ka baka sun. Manalo ko accommodation nila. Tari mo na ka na ng puli eh. Kasi kung pwede rin na lang pa rin here for a long times nga no. Kasi pa Pero na. dami, kung kayo experience siguro, hindi manipatan. Eh, lain na galing ang food no? Nami, amon tong gusto ko sir balikan. Ang pagkaon. Next stop, ang Busay. Ang nami diri, kay manaog ka lang halin sa salakyan mo, pinalang katikang, matamwa mo na ang Busay, matinlo, matugnaw, parte na sang kalasangan. Ariya, bata mo na kung tigulang, pwede diri, lantawa bala si sir. Diba? May palumpat-lumpat pa sa kaya nyo mana. Balikan ta lang niya. Gusto ko ani makita ang ikaduha pagid nga waterfalls mga 500 meters away lang kuno. Kag hapos lang ang alagyan. Halin sa first falls, pakadto sa second, mga 500 meters, but medyo talaklaron lang siya. Pero may mga steps hindi siya budlay, hindi delikado. So, taon-ta kung anong ara naman sa second. Hindi init ang alagyan kay napalibutan sa mga puno sang kahoy. Lapit ka lang. Tuod bala! Ang problema, din nga mo sir, ang lapit. Mga tayo sa kilometro 2. Iba niyang lapit na nga, na daw. Oo. Magbukal sa magdagabukid yan, ang hambal ng lapit. Hindi sa atin sir. Yung lapit ba, si... Tangi mo lapit ya? Lapit. Totoo, di na yung lapit. Ari pagid, kung manugpitik ka o kung photographer, ini ay lugar para sa imo. Hilig ini nga spot sa mga photographers, kay may mga pis-pis nga makita diri nga endemic lang sa Negros kag Panay. But silingon, diri lang makita sa aton sa Negros kag sa Panay. May harap pa sila diri sa Hornbill. Ganito subok protected, lagi sabi mo. Oo. Hindi na pwede. Proteksyonan, hindi na pwede ka pang utod. Kung mag, ano. Salamat yung na-proteksyonan. Mas ni nabilin pa di sa aton. Labay mo lang ako ng pamulapit na lang. Pati on sir. Pati-pati, joke lang. Pati na hindi mo na agad sir. Panaga. Diba, buhay tanong nun, Del? Ila lang siya. Ano? Ako malaman. Ano na? Ila. Ilaman? Dawal ba siya ng managyo sa mga tao? Talok sa ako. Oo, ano tao? Okay. May lang wala ko na-adlock eh. Bako makita naman sila madalagan. So, dito sa may motoran. Wala mo ang maral. Ang maral do itom. Ang nilo do sila kuring gina siya. Do tigre-tigre yun yung itsura niya. Tigre? Oo. Kung gamay-gamay do sila kuring gina yung itsura niya. Kuring awal. Okay, doon kita ko rin tigre. Ang nilo do itom siya nga ano yan. Panther? Oo. Itom do kuring ang itsura niya pero Kuring mundo? Saya Hindi. ako. Kuring mundo. Ito dito. diba? Ano na? Pet. Ano? Ha? Sintipid. Alam mo siya pa ano pero Ay, di lang. ko familiar hindi ko dako lang na sila Ay, tawag. tsura no? Wala sir. Nakauna hilaw. Tapos ba mo? Dugay-dugay, amo na nga nalabot ang ikaduha nga waterfalls. Magamay lang pero matahom, ilabi na kon maigo sang init sang adlaw ang iya sini nga tubig.
Nagbalik na kami sa Idalom. Dito na lang ako mahulom kadali para pangpadula sa kakapoy sa lawas. Lumasulot ka sa baso ka, may tubig na may ice. Tamo na rin sa kadako, bilin. Ining Kuya Kapalawig, grabe katugnaw. Nagapadulupsop sa kunod-unuran ko. Pero, dula ang tanan nga kakapoy. Pangbilog nga pamilya ang gawahon. Pangpadula stress, palayo sa magahod nga dalanon sang syudad. Nature trip nga ginpahapos ang tanan para sa imo para maka-enjoy ka. Sa masobra isa lang ka oras nga drive, pwede ka naka-nature tripping, pwede ka makapaligo sa busay, pwede ka makapaligo sa swimming pool, kag kadamo pa sa pwede mong mahimo diri sa may Gawahon Eco Park sa Victoria City. Kadamo pagid sang wala ta makadtuan nga madiskubrihan diri sa aton mismo sa Isla San Negros. Para updated ka sa mga episodes sa Tripping ni Roming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ulupod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo Kaginiang, Tripping ni Roming! This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!